Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. 20 kamaskwelahan sa probinsya sa Negros Occidental, luyag na makapatigayon sa face-to-face classes. Armadang kusog sa Pilipinas, tagapati nga naghuyang na ang puwersa sa NPA sa Region 6 matapos madakpan kag mapatay ang 12 nila ka top leaders. Balita National, Pilipinas nakasecure sa 30 milyones ka doses ng Pfizer vaccines para sa kabataan na kay edad 5 tubtob 11 anyos. Suspension sa importasyon sa Canadian beef ginkakas na sa Pilipinas. Balita International, mas sobra 350,000 ka residente sa Amerika na dulaan sa supplies ng kuryente bangod sa winter storm. Sa sports balita, NBA ginanunsyo ang iban pa nga players sa All-Star Game. Maayong aga Bacolod, maayong aga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Pagkadlaw Domingo, Pebrero 6, 2022. Ngayon naman sa Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sine. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Las 6:08 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye na sa balita lokal. Nakalinya sa karon ang masobra 20 ka eskwelahan sa probinsya sa Negros Occidental nga luyag na magapatigayon sa face-to-face classes. Sulo kay Mr. Ayan Arnaiz, spokesperson sa Department of Education ng DepEd Negros Occidental, inpadala na sa region ang mga ngalan sa mga iniagod sa final validation. Bilang pa ni Arnaiz, preparado naman ang inyong mabuluthuan kay nagakulat na lang sa approval kag makaumpisa na kung magbalik sa Alert Level 2 ang probinsya. Samtang mga 90% naman sa mga manunodlo ang nabakunahan kag ang wala pa amo ang may mga medical condition. Nagapati ang Philippine Army sa idalom sang 3rd Infantry Division nga naghuyang na ang pwersa sang New People's Army o kon NPA sa Region 6 matapos nadakpan kag napatay ang 12 nila ka mga top leaders. Ginpahayag ni 3rd Infantry Division spokesperson Major Kim Apitong nga sadtong tuig 2021 naglabot sa 142 ang na-neutralize ang militar sa diin, 71 ang nagsurrender, 22 ang nadakpan kag 49 ang napatay sa enkwentro. Kalakip sa napatay ang Mosanday Kirima Lorena Tariman, ang Secretary of the Northern Negros Front, kag Marilyn Badayos, Finance Officer sang NNF. Samtang sa Isla sang Panay, napatay man si Reynaldo Bocala, ang Regional Finance Bureau Chief sang Kumiteng Regional, kag Joven Seralvo, Deputy Secretary sang Kilosang Rehiyon Panay Southern Front. Nagpasalamat naman si Apitong sa kooperasyon sang pumuluyo nga nagasuporta sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts sa bugos nga rehiyon. Nagapanawagan man si Apitong sa marebelde nga mag-surrender na kang magbalik sa sabak sang gobyerno para sa kasulhayan sang ila pangabuhi kaupod man ang ila pamilya. Naglabot na sa 19 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental na nakapatigayon sa Peace Covenant signing. Sunod kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, maayo ini nga indikasyon tungod nagapakita sang suporta ang mga kandidato sa lokal nga posisyon sa panawagan sang kapulisan pagi sa pagpirma para sa safe and honest election. Sa karon may 12 pa ka banwa kag syudad ang magapatigayon pa lamang sang Peace Covenant signing.
Gintalana naman sa Pebrero 10 ang virtual peace covenant signings ng mga kandidato sa lokal ng eleksyon sa conference room sa Bacolod City Police Office o kon BCPO. Ang aktibidad ang pangunahan sa BCPO upod ang COMELEC Bacolod, kaiban pang ahensya sa gobyerno nga nagatuyo nga mangin malinong kag patas ang eleksyon. Sulo kay Lieutenant Sherlock Gabana, spokesperson sang BCPO, at pisar nga virtual ang aktibidad mayara sa mga lugar nga magatipon ang mga kandidato. Ang mga kandidato sang Asenso Bacolod ang magatipon sa ila headquarters sa Bugnay sa Barangay Villamonte. Ang mga kandidato naman sa Grupo Progreso ang magatipon sa Bacolod Government Center. Ang mga independent candidate ang magatipon naman sa roof deck sang BCPO headquarters. Ginpathag ni Gabana nga nagdesisyon ang BCPO nga virtual ang aktibidad bago hindi nilaluyag nga ang kapulisan ang rason sa paglaptas ng COVID-19. Suno kay Gabana, ang mga kandidato lamang ang magatipon sila tag sa kamalugar at nagalaom nga wala sa mga supporters bilang pagsunod sa health protocol. Sa dugang nga balita, lokal, nagalaom naman sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCC at Chief Executive Officer Frank Carbon nga mayara sa himon nga adjustment sa ginapatuman nga curfew hour ang lokal nga panguluhan sa Bacolod sa tion nga makabalik gid man sa alert level 2 ang estado sang syudad pagkatapos sang Pebrero 15. Suno kay Carbon, plano nilang igapilar ini nga bagay sa talatapan sa alkalde in kaso gid man nga madayon ang mga sitwasyon. Dugang pa ni Carbon, hindi man siniluyag nga pangunahan ng mga desisyon sa alkalde tungod sa posibilidad nga paglakip sini nga concern sa iya ipagwa nga executive order sa palaabuton. Kag sa katapusan nga balita lokal, naglabot na sa 175,830 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sang 645. Sa bago nga kaso ang Iloilo Province ang may 217, Iloilo City 130, Bacolod City 99, Capiz 46, Antique 45, Aklan 33, kag 22 naman sa Guimaras. Nadugangan naman sa nga 1,154 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan, nga 151,297 kag 16 ang bag-o nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,875. Ang Western Visayas ang may 19,595 kaaktibo nga kaso sang virus. Sa mga balita national, Pilipinas nakasecure ang 30 milyones ka doses ng Pfizer vaccines para sa kabataan na edad 5-11 anyos. Suspension sa importasyon sa Canadian beef ginkakasnas ang Pilipinas. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Okay, maayong aga mga ka-aksyon and happy Sunday everyone. Sa mga nag-upod sa aton via Facebook, live, YouTube, kag kung ano pa dara nga klase sang pag-monitor. Via radio, good morning good sa inyo mga ka-aksyon and happy Sunday. Good morning lang kay Good morning kay Miss Jinky Dialagdon. Happy Sunday sa imo Miss Jinky. Ginagreet niya si Mr. Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, and hindi ko gid maklik ang ang Seymour, kung sino pa gini. Basta sa tanan nga ginatamyo ni Miss Jinky, ginatag, good morning sa inyo. And thank you so much Miss Jinky sa 100 stars nga imong ginsend subong nga aga. Salamat gid. Kay Michael John Ferrari na Seton, good morning man. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Araman si Mark Himora, good morning sa imo. Halindra sa may Queen Elizabeth Cruise Ship sa UK. Ginatami ako daang pamilya niya kuno Himora sa Ilog. Kag Gose. Sige may landa nga pag layag. Halong gid. Kay Mars Barangan Bertoldo, good morning man. Kag happy Sunday morning man kay Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe, Kirina Villaflor, Aldrich John Apil, Cherry Lynn, Jen Dialagdon, Grazel May Villar,
Jane Nagor, Florence, Mallorca, Refuela, Rose Villaluna, Tali, Casanya, Annabel Refuela, kag sa family ni Miss Jinky sa my DSB. Okay, good morning sa inyo. Kay Atia Kimiriman, good morning, have a blessed Sunday. Kay Barky Tribe, good morning man. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning man sa imo. Good morning man kuno kay kay kumare niya Vanessa and kumare Jinky. Salamat gid. Barky Tribe, si Kimpoy Yulo, good morning sa inyo. Sige, salamat gid sa pagpamati. Kay Vilma Beldia Joso, good morning dira sa may Royal Meadow Subdivision, Villamonte. Joso family, maayong aga. Salamat. Kay Arsenio Ierauba Jr. Good morning man. Dara naman sa may Banwasang, Binalbagan. Si Erla Vega, good morning. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning sa imo. Have a blessed Sunday man and God bless you man. Sige. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning Ma'am Van. Good afternoon, gilidra sa inyo. Good afternoon. Our gym, naga-gym sila sa buong dra sa Rochester, Minnesota. Kag hindi ko man mabasa ang sugpon. Basta maka-send stars, sige lang, pangitaon ta na karon. Thank you Ma'am Van sa 100 stars nga imo gin-send. Mayroon da nga pag-gym. So enjoy and stay healthy. Diba? Bongga lang. Kay Dante Makilan, good morning man sa tarang na listeners sa Action Radio. Christine Minyas Villalobos, good morning sa imutin. Kamusta ka dra sa DSB? Kay nabasa ko na kagina Barky Tribe. Good morning Kimpo Yulo. Sige. Good morning man sa akon na mother nga naga-monitor subong. Kag sa akon father na landra nga subong sa Davao City. Jean Cabato and Dominador Cabato. Maganda nga pagpamati. Dad Saberia, good morning man watching from Barangay Sumag. Stand by for Balita National. Las 6:19 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Action Balita Sunday edition, detalye na sa Balita National. Ginanunsyo sang Department of Health nga nakasecure ang Pilipinas ang 30 milyones ka doses ang Pfizer COVID-19 vaccines para sa pagbakuna sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga nagpositibo ang negosasyon sa gobyerno sa manufacturers ang Pfizer para sa supply sang anti-COVID vaccines para sa nasambit nga age group. Una dire ginisol o kung ginpaisol sang gobyerno ang pagbakuna sa mga kabataan sa Enero 7 tungod sa logistical issues. Mag-aumpisa naman sa Pebrero 14 ang National COVID-19 Vaccination Rollout sa kabataan ng edad 5 tubtob 11 anyos pagkatapos ang pilot implementation sa Pebrero 7. Ginpahayag ni National Vaccination Operations Center kon NVOC co-lead Dr. Kija Lorraine Rosario ang ginapreparahan na ang national rollout sa Pebrero 14 kag ginapaabot naman nga 1,000 ka mga kabataan na magapakibahin sa pilot implementation nga mag-aumpisa naman sa Enero 7 o kon buwas nga adlaw. Malapit 500,000 ka mga kabataan na nagparehistro para sa vaccination rollout kag kalabanan yara sa urban areas. Kinabaluan 780,000 ka doses ng COVID-19 vaccines sa nasambit nga age group kag malapit 1.5 milyones ka doses ang ginapaabot naman sini nga semana. Sa iban nga balita national, ginkakas na sang Pilipinas ang suspension sa importasyon sang Canadian beef nga ginpatuman sang matumod ang cattle disease sang nagligad nga bulan. Sulod kay Canadian Agriculture Minister Marie-Claude Bebieu na madumduman nga natumod sang Canada ang kaso sang bovine spongiform
sadtong Disyembre sa Alberta Farm. Kasunod sinigin pauntat sa Pilipinas, China kag South Korea ang importasyon sang Canadian beef. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagapasalamat si Senadora Leila de Lima matapos ginpanugutan sang korte nga makita pagi sa online video conference ang Iloy matapos nagpositibo sa COVID-19. Sa manifestation nga ginfile sini sadtong Biyernes, nagpasalamat ini sa ginhimo sang korte nga pagpahanugot sa iya bunga nagapakita ini sang kinamatarong sa isa ka tawo sa pihak sang iya sitwasyon. Wala naglawig sang isa ka oras ang video call bango nagakatulugan ang iya 89 anyos nga Iloy samtang nagaistorya sa iya. Nadumduman nagpangabay pa si De Lima sang pangamuyo para sa iya nga Iloy. Less size 22 Action Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sila. Alright, so good morning liwat mga ka-aksyon kay Melvin Solidarios Abdo, happy birthday kay Angel Christy watching live from Barangay Malingin, Bago City. Good morning. Okay, good morning sa inyo. Pandaron ta ng air, pandaron pa nubuon tang temperature sa air kay kaginot. Kay Alex Fuentes, good morning man. Kay Miss Yvonne Buisher, oy anong da oras si mo Miss Yvonne, do late na da sa imo no? Midnight na naguro sa imo ay. Good morning lang da sa imo Miss Yvonne, kag tulog na. Kay Raymond Manankil Medes, good morning man. Kay Maninoy Michael June P. Season, good morning man. Dara sa my Purok Brotherhood Barangay Sumag, good morning dara sa imo and happy Sunday. Kag mga ka-aksyon, by the way, sa mga wala pa napakigbahin bala, nagpakigbahin. Hindi na ako ka-pronounce correctly out. Sa bala ni Tita Wilma sa iya nga Mi Amore to bala ang istorya sa pinasahi nga to gani. Visit ka mo sa amon Facebook kag dapat join gid ka mo dara kay para 5,000 pesos bala ang ang magadaog, so may kilala ka mo dara nga may love stories labi nga pinasahi, pwede gid ka mo dara maka-intra, makigbahin, no? Kay para sa nga Valentine's Day or ang ilang nga Valentine's Day kay 5,000 pesos ang makuha sang winner, tapos second place 3,000 and third place 2,000 pesos. Kag may consolation prize man nga I think pila to gani man 500 pesos 700 pesos each. Sige lang, send ko 12 midnight na to kay Miss Yvonne Buisher. Sige Miss Yvonne, nag-send pa si Miss Yvonne sang 100 stars. Salamat gid Miss Yvonne. Sige, good night Miss Yvonne and sweet dreams. Sige, ate, standby tanay for balita, international kag sports. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Ang balita Sunday edition sa aksyon. Last size 25 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye sa balita international. Mas sobra 350,000 ka mga residente sa Amerika nadulaan sa supply sa kuryente bangod sa winter storm. Paday naman ni ginalaslasan sa massive winter storm ang Amerika nga nagbilin sa mas sobra 350,000 ka mga tawo ang apektado. Nabatyagan sa karon sa Arkansas kag Tennessee, Illinois kag Ohio, Kentucky kag West Virginia. Ang madamol nga snow, freezing rain ka naga-ice nga palibot kabangdanan ag nadulaan sa supply sa kuryente. Samtang may 4,000 man ka mga flights ang nakansilar bangod sa malain nga tiyempo.
Kag sa ato naman nga sports balita, ginanunsyo sa nga NBA ang iban pa nga players nga mangin kabahin sa nga reserve sa nagahilapit nga All-Star Weekend. Kung madumduman, una na naging kumpirma sa liga nga mangin starters. Nalakip sa karon sa listahan ang mosanday Jimmy Butler sa Miami Heat para sa Eastern Conference nga pag-aupdan sa first-time members ng Sunday Darius Garland sa Cavaliers kag Fred VanVleet gikan sa Raptors. Mangin kabahin man sa James Harden sa Brooklyn, Zach LaVine gikan sa Bulls kag Chris Middleton sang Bucks kag si Jason Tatum sang Celtics. Sa Western Conference, magakompleto naman sanday Devin Booker kag Chris Paul nga gikan sa number 1 team nga Phoenix Suns amo sanday Rudy Gobert kag Donovan Mitchell gikan naman sa Utah Jazz. Luka Doncic sang Mavericks, Draymond Green sang Warriors kag Karl Anthony Towns sang Timberwolves. Sa nakaligad nga semana, nagpagwa man ang NBA sang 10 All-Star starters sa ginlakipan ng Warriors guard Stephen Curry kag forward Andrew Wiggins, Memphis Grizzlies guard Ja Morant, Los Angeles Lakers forward LeBron James, Denver Nuggets center Nikola Jokic, Bulls guard DeMar DeRozan, Atlanta Hawks guard Trae Young, Nets forward Kevin Durant, Bucks forward Giannis Antetokounmpo kag Philadelphia 76ers center Joel Embiid. Ang NBA All-Stars Drop Show patigayonon sa Pebrero 10 sa diin, magapili ang duha ka team captains nga sa James kag Durant sang ilang nga players. Ang All-Star Game ang patigayon naman sa Cleveland sa Pebrero 20. Les 6:28 sa Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo, Pebrero 6, 2022. Good morning lang liwat kay Maninoy Michael John P. Season kag sa tanan niya members sang Energy Fans Club. Monitor siya dira sa Mayla, Carlota City. Ray Barrioga, happy 4th birthday kay Malik Yusuf. And Michael Cordero, good morning, ma'am. Mga ka-aksyon, sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!